Ang libro ni Josue, the Book of Judges, hindi lamang ini gera o kon paglusob, kaperdihan, o kon distraction, bisan pa kamatayon. Pero diri man naton makita ang gugma kagang grasya kagang kaluoy sang Ginoo. Ang pagtuon subong, semanal nga pag-usisa, pag-review, o kung pagtuon sa aton leksyon sa eskwela sa Batika, isa ini kaing isa ilunggo o kung hiligay nun nga translation sa aton weekly Sabbath School lesson. Ginadala ini sa inyo sa Media Ministry Department sa aton iglesia diri sa Central Philippine Adventist College diri sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Ako si Pastor Luisito Tomado, ang inyong masonson nga host. Kagari subong nga akong duwa ka mga upod, mga resource persons naton nga ako nagapati nga damo gid sa ngaton nga makutlo sa sini nga pagtuon naton karon. Ang ako nung napakilala sa inyo for the first time, una paginiya ni nga pag-upod sa aton, siya isa sa aton mga estudyante diri sa CPAC nga nagakuha sa theology o kung pagka-pastor. His family is a missionary family. Ari sila diri mga kauturan because sang quest, sang handom, sang aton nga isa ka resource person mga kauturan nga one day he will be in the organized work. Wala sang iban si Sir Sergi Jan Responte. Sir, mayang adlaw sa inyo. Adlaw, Doc Tomado. Isa ka kalipay ang makipag-upod karon sa himay-himay sa aton nga lesson sinigid nga semana. Yes, thank you Sir Jan. Hope nga mag-enjoy kita. Ikadua makutan, premi na ninyo na makita. Kag you have been blessed sa iyang pag-upod mga kauturan sa aton kada panahon nga siya naton na-imbitar bisan sa iyang kasakon being the Dean of the School of Theology, yet ari siya mga kauturan. Wala sang iban si Dr. o kon Pastor Rafael Carado. Doc, mayong adlaw sa inyo. Mayong adlaw man, Pastor, pod kay Brother Sergi. Kag sa tanan naton nga mga kauturan, nga padayon nga naga-subaybay sang aton nga programa, nagapamati gid kada semana sang aton leksyon. Kabay pa sini nga semana, aton naman matun-an sang manami, kag madalom ang aton leksyon. Pastor. Yes. Okay. Ma-bless kita. Yes, and that's correct. Mga kauturan, sa hindi pa kita mga muyok ka magbasa sa aton sadsaran ng teksto. Akon ka mong ginaimbitar. Inyo man abrihan ang inyo mga Facebook o kung YouTube. Kita dara mga kauturan. Ang account, CPAC is the Church. Mga kauturan, inyo lang na abrihan. Kag dara nyo makita, ini ang aton leksyon. Kag iban pa ng mga programa sang Iglesia diri sa Central Philippine Adventist College. Aton iduko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo sa siningation Ginoo. Yari kami nagatugyan sa amon kaugalingon. Kabay pa nga ang kadam-an, mabindisyonan, may pagpakamayo nga babaton sa sini nga diskusyon, sa pagtuon, sa sini nga leksyon. Sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Amen. Mga kauturan, akon basahon ang sadsaran nga teksto nga makita sa Hebrewanon sa mga Hebro, Kapitulo 11, versikulo 31. Nagasiling, bangod sa pagtuo si Rahab nga makahilawason, wala, mawala, upod sa mga di masunulundon. Kay ginbato niya nga may paghidait ang mga lampitaw. Kabay pa ang Diyos, magkapakamayo sa siningaton pagtuon. Sir Sergi, Sir Pastor Raf, Yes. ari na kita sa ikadua nga leksyon sa sining quarter. Last quarter. Lesson 2, Surprised by Grace. Sir Sergi, ako ni kaunahon, nga ang surprised by grace.
ano ang aton paabuton sa sini nga semana. Surprise by grace do, makita naton sa aton lesson niya ang grasya sa Ginoo tama kadako. Kag wala ini may pinili Yes. para ini tanan sa tanan nga tawo. Biska ano man ang status sa imo kabuhi, ang grasya sa Dios para sa tanan. Araw tanan. Bata tigulang tambok man nila man. Balaan kag makasasala para sa tanan. Yes, Doc Raf. So diri no sa aton nga leksyon sa lesson 2 sa sini nga quarter, surprise by grace, aton tun-an ang mga katawhan sang Dios nga hindi tani angayan sang grasya. Gani. That's why ma-surprise kita. Yes, hindi tani Makibot. angayan ang Makibot lugar hindi tani angayan sang grasya sang Dios. Ang chances ang kapila na kabisis nga nagaliwat-liwaton Yeah. hindi tani angayan, pero we are surprised kay ang grasya sang Dios ara gid no sa iya nga mga katawhan, labi na gid sa iya katawhan nga mga Israelites. Amo ni ang aton tun-an subong nga semana ang mga second chances no sang mga Israelites, istorya sa mga Israelites Yes. kag sa iya ilang nga mga silingan nga mga katawhan sa ila palibot. Yes, and that's correct. Ang background mga kauturan sa aton leksyon 2, actually sa sininga quarter, sa sininga trimestre, aton tunan ng libro ni Josue, the book of Joshua. Kagari na kita sa ikadua nga pagtuon and kalabanan sa aton matunan Andre sa second chapter 2 of the book of Joshua. Mga kauturan sa ligang semana, we learn na si Moses ginatag na isang Ginoo ang leadership sa kay Joshua, kay wala na si Moses na pahuway na, and then manugsulod na sila sa dutang saad. And now may amo ni ang leksyon naton how they were able to clean up the way for them to be able to enter and fulfill God's promise nga ihatag sa ila ang dutang saad. Second chance. Ano diri, Sir Sergi, ang makita naton nga mga report, okay, nga ang gintawag second chance. Okay, thank you, Doc. Makita naton diri ang report sa Joshua chapter 2 verse 1. Kung paano ang Ginoo naghatag sila liwat sa second chance diri sa bukid sang Shittim. Na kundi nagpadala liwat ang si Joshua sa duwa ka spies. Nga sa previous kay Moses, Yes. nagpadala sila sang 12 12. spies. So diri duwa. Kag ang aton lesson, Doc, naghambal nga hindi lamang spies diri, may natabo man na diri nga medyo malain nga natabo tungod itong kay pagpadala sa Moabite woman nga nag cause man sang pakasala sang Israelites. But at this time sa story ni Joshua, nahimo nga mas maayo na ang resulta. Yes. Because of God's grace. They were given the second chance. Kaya ang first chances nila to, kwanto ya mo, ang 12 spy negative. Dua lang gito ya ang positive. Then the failure to. And then ang another point is that nga nagminggo ang mga Israelinon, nagpakigilawas sa mga Moabite women, in which ang Biblia nagsiling nga God was really very angry with it. Nga daw gusto na gid papason sa Ginoong Israelinon because of that. Now the chance has been given. Yes, Doc. So sa unang pagsulod nila sa Shittim, una mo tong unang chance. Pero why sila nakaabot sa yutang saad tungod sang negative nga mga feedback nga nakuha nila along the way katong una-una, no? And then so ari gina describe diri sa aton leksyon ang duha ka panghitabo diri sa Shittim. Ang natabo to kay Balaam. Sa time ni Balaam, supposed to be gingamit na tutani sila sang Ginoo mo. Ginsugo sila sa Dios. Galing lang tungod kay ining kultura bala sang mga Israelites nga kapila naman ni sila ginahambalan nga tani hindi Ilawas. minggol, ikilawas sa mga lain nga tribu, pero kapila na pud nila ginabalik. So failure to sila sa una sa time ni Balaam.
sa unang pagsulod to ni Moses tong 12 spies, failure man to gyapon kay why man to sila kasulod. Subong ari ang question is may tsansa bala? May ara bala second chance nga natabo diri sa istorya diri sa pagsulod sining duha ka spies, pastor? May second chance bala nga naitabo para sa mga Israelinhon. So aton nabasa diri sa leksyon nga yes, may second chance nga gihatag ang Ginoo. Yes. Kay gani gindala sila liwat sang Dios mo. Kasi na nga lugar bala para pamatud-an nila kung ano gid bala ang tani ang ila mahimo nga response sa grasya sa Dios sa ila. Kay ti wala naton nga ang istorya nga ining duha ka spy nga ginpadala nakasulod gid sila sa Jericho. Kag naapil pa gani ang lugar sang Ai nga ilang gin survey. So successful ang ilang pag-survey and later on tungod sini siling pa sa atong leksyon nakasulod sila sa yutang saan. Yes. Sir Sergey, Pastor Raf. Ang first to nilang spies, failure to. Yes. Bisan nagkuha sila mga ebidensya. Sample. Pero the second time, duha na lang ang ginpadala. Duha na lang. But they never get any sample. Dito lang sila nag-rely sa word ni Rehab. Yeah. Yes. That God will give you this nation. Yes, Sir Sergey. Ako man din nakita, Dok, ang kinalain. Ang first to nga failure because of their doubt and unbelief. But there is a duwa ka spies. They have full faith kag trust gid sa Ginoo nga ihatag ito sa ila. Like sa imo ginhambal tungod man sa nabatian nila nga ginhambal ni Rehab sa ila nga itugyan gid sa Ginoo sa Ginoo ang Jericho. So wala na sila damo kuskus balungos. Yeah. They just escape and report to Joshua that indeed Jericho is conquerable. Yes, Doc. Meaning to say ang ano diri ang contrast diri sa first chance kag second chance amo ang kaibahan diri ang pagtuo sa pulong sa Ginoo kag ang hindi pagtuo ang doubt nga ang doubt sa gahom sang Dios kag sa saad sang Ginoo. So amo ni pastor nga tani maangkon lang gid sa tao ang second chance. Yes, no? correct. Kung iya lang gid nga patihan no ang mga natabo na sa una. History siling pa sa introduction, history may repeat itself. Pero if we learn from history, that history may not because of the grace of God. Because of the second chance no nga ginahatag sang Dios sa aton. Failure on the first time is excusable. Yes. But doing it the second time is already foolishness. It's already a habit. Yeah. Okay. Atong unang 12 to 40 days to sila nga nagpang-spy. But iniya wala na ma-mentionar ang number of days. But I believe jutay lang niya. Tinikwan lang niya. Kag nanago pa sila yan. Nanago pa sila. They spend more time sa pagpanago sang pagpang-spy because they are enough already when Rehab told them that this God will be victorious. Your God will question conquer. is may ara bala sila rason tong sa una. May ara sila rason kasi siyempre may kita nila tong mga dalagko mga tao para mo tong ilagi pangambal mo. Giants. Oo. And siguro sina nga panahon wala pagid sila enough nga sa pagsalig nga ihatag ang land of Canaan is a promise. This promise is rooted to Abraham. To God's promise even to Abraham nga ang promise ihatag sa kaliwatan ni Abraham, no? So they lost sight of the promise nga gihatag sa Dios dito kay Abraham, in which siguro sa kadugayon na nga paghatag sang promisa why na sila naka huna pa sang pagtuo nga kinanglan, in which para sa akon makambal ko nga sometimes we forgot amo tag ginambal bala sang alambalon bala nga if we forget how the Lord leads us in the past, we may have a chance, may chance kita nga mahadlok kita sa mga nagapanghitabo karon sa aton kalibutan. Either the Lord will deliver us in these last days or not. God has proven Himself. Kita yaara ang problema sa aton.
kung Yes. nalipat kita sang kung ano ang ginhimo sang Ginoo. Balik ko sa imo, Sir Sergi. Value sa Monday. Value in unexpected place. Nga unexpected. Ano ni siya, ang background diri. Ang background naman diri sa aton nga Monday is ang natabo naman sa kay Rehab dito sa Jericho. Yeah. Mababasa nato sa Joshua chapter 2 verse 2:11 nya sang nagsulod na to ang spies, laot sila, Yeah. no? Sang mga taga Jericho, then dito sila nanago sa balay ni Balay ni Rehab, Rehab. which is naging way nga ka-escape sila Yeah. kag makabalik dito sila sa Joshua To kag report. nag-bring nga report nga i-conquer tagin Yeah. ang Pwede na gid siya. Ready na. Kung ihatag na gid Ihatag sila na sa sa Ginoo. Ginoo. Pinaagi man sa pag-witness Yeah. ni Rehab do. Yeah. Pero there is Doc Raff, ang kag Sir Serge. Nagbinotig si Rehab. Yes. Oo. Ang pamangkot diri bala acceptable bala na sa Ginoo kung magbinotig kita. Pero at least si Rehab na save, isn't it? Kag ang mga duha ka spies to nagpakigsaad, made an agreement, made a covenant with Rehab. Oh, nga sa panahon ni conquer na nila, hindi yatandugon ang balay ni Rehab. Yes, Doc. Sa una-una siguro sang author ni about value wala. Value in unexpected places. May makuha bala kita nga maayo halin sa hindi nami. Amo na bala. Amo na ba kay ti when we talk about value, what is of good value? Kung ano ang nami nga batasan, ano ang so ang pagpagpanikal bala ni Rahab, manami bala ini nga batasan, no? Hindi bala aprobado. Nga anga daw capacitive man sang iya nga dating, no, sa mga nagabasa kag sa mga sa iya istorya, no, pati sa mga spies. Pero amo ni ang giambal sa atong leksyon nga sa tanan nga nga istorya ni Rahab, wala kita sang mabasa, pastor, no, nga gin-validate ang iyang lie. Oh, Yeah. yes, wala. Wala pod kita mabasa nga gin-commend, ginhatag bala pagdayeg ang iyang Pagbinutig. gindayaw ang iyang pagbinutig. Kag ginaprobahan. Kag ginaprobahan. Wala ta mabasa sina, no? Ang ginapakita diri sa context amo ang culture ni Rahab nga kinabuhi iya si Rahab sa culture nga in sinful lifestyle. Yes. Iya nagdako siya sa sinful lifestyle. Makailawason. Makailawason lain niya ang iya yang kung sa Value. Value Sa lain iyang- yang worldview. Worldview. No? Para sa iya ang pag-save sang duha ka spy Nga magbinutig. nga pagbinutig is Is okay. good enough, Oo. no, nga mahimo niya para sa iya nga kaugalingon kag para sa iyang mga katawhan Yes. sa palibot. But you know, in the eyes of course aton nga nagabasa, in the eyes of sa Israelites, hindi gid diya maayo kay may ara na sila yan napulo ka sugo nga Yeah. hindi ka magbutig, no. So Yes. hindi klaro man nga nagbutig. Amen. However, ang aton leksyon nagambal nga God, you know, ang ginapakita diri is not about the lie of Rahab but rather God's, you know, grace. Grace. Despite nga si Rahab, no, Rehab amuna ang iyang nahimo sa iyang kabuhi, still may ara gyapon nakita nga kamaayo ang Dios sa iyang ginhimo para sa iyang mga katawhan. Yeah. Amo na bala ang isa ka title sang wali. Or Lily in the Swamp. Okay, yeah. May mayo nga bulak sa swamp, sa mahigko nga tubig. Yes. Yeah, Sir Sergi. Kundi nakita man dok is ang balyo nga si Rehab bala rest yaman ang iya kabuhi mo para sa mag-save to sa sang duha ka spies. Kag ang atong lesson naghambal nga nakita tungod sa grasya sang Ginoo, nakita niya ang magamay nga pagtuo ni Rehab nga possible nga mahimo nga makaangkon si Rehab sang kaluwasan. Kahit sang kaluwasan. Because salvation is for everybody. Yes. Saint or sinner, tambok maniwang, balaano kung makasasala. For everybody. Doc Raff, may isa ko din nga na punto nga nakita. Nga bisan to si Rehab nagbinutig. Wala man ang bilyang na silingan nami ang pagbinutig. Wala man si Rehab gin-condemn. Pero ako nakita dito, sa imong ginambal kay na
nga ang life ni Rehab is a life of sinfulness. Yes. So we cannot blame anyone sa iyang sinfulness until he will be able to see the righteous, the light. the light. Mm. Okay. Kung matinuhon na ni siya, Adventista na ni siya, kag na binutig, lain ang istorya. lain ang istorya. Yeah, but because ara pa siya sa kalibutan noon, prostitute pa siya, ang lying is part of the system Yeah. nila. So that's why we cannot blame the past of what you have seen in the present. So amo ni siya. Not to justify the lying, but at least hindi na blame si Rehab sa iyang pagbinutig kay ang iyang way of life binutig pa. But after nga siya naluwas na, I don't think so, nagbinutig na siya. Yeah. Sa amon nga study, Vido, Yeah. sa life ni Rahab lang, si Rahab, may nabatian na siya mo nga daan Yes. bala. Yeah. May nabatian na siya nga daan about sa Israelites. About sa Nga ang nagkalatabo. Israelites iya, ginpili sang Diyos. Yes. Ini nga mga katauhan, ginpili sang Diyos, kag paistaron niya gid niya sa amuning nga Kanaan, lugar. among lugar. Oo, so si Rahab sumala pa, nagpati siya sa mga nabatian niya sa una. Yes. Do parehas bala Tiki sa may mga ebidensya, Dok. Hindi lang nagpati sa tungkol sa ebidensya nga naitabo sa Egypto, naitabo batian sa... niya gid. Yeah. Batian niya to nga mga ebidensya, ng istorya bala, yung istorya nga nagtabok sila sa Red Sea, sa Red Jordan Sea. River. So bali ang ano ang ara kay Rahab nga bisan tuod ara siya sa sinful nga lugar nga kagwan. May ara siya pabor, grasya Yes. mo Yeah. nga nadawat alin sa Dios. Siling sa atong leksyon, amo ina ang iyang courage, Yes. no? Ang iyang pagtuo. Pagtuo. Kag siya amo ang naging agent sang kaluwasan sa dira nga ginpili sang Dios ang mga Israelinhon. Meaning to say, God can use people Yeah. to fulfill His purpose despite sang iya background sa kinabuhi. Yes. No, God can still fulfill His purpose sa sina nga lugar. Yes. Okay. Allegiance. New allegiance. Anong ginimo sang spies sa pagkay Rehab nga ang at least gin-accept man isang kag sa panahon nga ilan na ginatake ang Jericho, wala nila gintandog. Ang balay ni Rehab. Ang story naman, Dok, diri sa Exodus, same Joshua chapter 2, verse 12 to 21. Ang natabo naman, nanago to ang spies, tapos ginpagwa sila ni Rehab, paagi to sa cloth. Cloth, May go to nga cloth nga nagdaog to sila, red cloth. Kag ang promise is, ang tanan nga ara sa sulod sa balay ni Rehab, baka angkon sang Yeah. kaluwasan. Basta ini nga cloth, ini nga habol, or nga habol, ara lang dira magapabilin kaya Yeah. muna ang sign Yeah. nga ini ang balay ni Rehab kag nagpromise ang spy nga Hindi hindi sila wala sa may malain nga matabo. Basta hindi lang ka magwa. Basta hindi magwa. Hindi lang magwa. Kaya kung magwa, way nakabilabot. Yeah. Yeah. As long as you're inside. So, ang punto diri do crap, kindness to kindness. Amo na ako Kindness. nakita. Ang kaluoy kag ang kaluoy sa isa. Okay, ang kindness. Maluluyon si Rehab sa mga spies nga hindi sila madakpan. Kag in return, the kindness of the Israelites as well. Yes, Doc. Kung nakita man rin Dok, ang culture nga do para parehas ang culture ta utang na loob. Utang na na loob. correct. Culture bala. Utang na loob. Sa lanta ko do ka sigurista niya si Rahab. Before ta kabuya papanawgon niya, papalakton niya. Sada Siguraduhan na. nyo, Oh. maluwas ang akong balay, akong tatay, akong mga utod. Basta magsulod sila. Say anybody. Ang nakita ko diri is ang katahom bala sang ginimo ni Rahab nga siguro niya pamilya niya. Ang amo na yung nakita ko diri. Yeah. Family Na first. Yeah. Tungod sa iya pagtuo, may ara man siya pagtuo nga madala niya man pamilya niya bala. Kag sigurado niya nga ang pamilya niya maluwas man tungod sa iya ginimo nga kindness. Yes. No. But amo ni siya actually ang pamangkot is ang kahit yung title New Allegiance. Yeah, oh. Di ang pamangkot is di nagsalig man bala ang duha ka spies nga sige kuan ka na namon dra, alay ka na namon dra, alay ka na namon. Ti ang only nagakapot dito kay Rahab man, ang iya pagtuo man sa saad sang dalawa ka spies. Dalawa ka spice. Ti ang ano man ang
ang ara man sa spies, amo man ang pagtuo ni Rahab. Kay ti kung wala siguro tong pula nga nagabitay dito. Bitay. I Patay, believe sigurado ubos yun. tumba man tong balay ni Rahab. Yep. No? So both sa ila pagtuo ang ila nga ginakuptan Yep. para matuman ang ginatawag nga new allegiance ni Rahab dira sa Ginoo. Yeah. Balik kita, Dok, sa panahon ni Moses, dito sa ito, during the Passover. Yeah. Katong pagpamatay sa mga... It was the blood. The blood. Oh, nga ginpinta sa balay sa mga... Kagbati ko, Dok, ya, bisan hindi ito ano ni, hindi ito Israel, bisan Ehipto, kung nila butangan niya, everybody will be saved. Ang instruction para sa tanan. Para sa tanan mo. Oh, na, amo na, hindi lang magwa ka mo because the angel will just pass over. Yes, yes. Diri mo man makita, Dok, ang Yeah. beauty sa ginatawag bala faith and obedience. Yes. Oh. Kay si Rahab, nag-obey siya sa instruction Yes, sa iya instruction. sang Let spies. everybody come inside your house. Everybody be safe right there. Wala nagkikita panahon. Kadto kita sa panahon sa mga Gibeonites. Ano ang diferensya, Sir Sergey, sang Gibeonites kag sang kay Rahab? Kaya ang mga Gibeon, nagpakigsaad man sila mo. O, nganti matake na si Joshua. Tinabalaan nila nga madaugod gid ang si Joshua. So ang ibang to yung nasyon palibot. May compact sila, may ano sila, may ano na, inang pledge of allegiance nga they will fight against Joshua. Yeah. Pero ang Gibeonites siya, mga taga-Gibeon, wala sila yan, nagpakigsaad sila kay Joshua. Ano ang natabo? Both Gibeonites and Rahab, pareho sila, Dok, nga nagamit sang pagbinutig. Binutig. Lay. Ang sa Gibeonites, nagbinutig sila kay gusto nila makipag-allegiance kay Joshua para i-save ang I-save ilang kabuhi. Kag diri makita naton nga ang grasya sang Ginoo. Even though nga ang motive sang Gibeonites Oo, malain. malain. Pero tungod sang ila pagtuo nga Yeah. powerful gid ang God ni Joshua. Yeah. Nakaangkon sila sang grasya. Yeah. Kag naging kabahin sila sa Yes. So, grupo sang Israelites. amo gyapon may may atik anong sa Ilonggo sinasang Pagdaya, may pagdaya ang ila pagpakigsaad kay Joshua, ang ila saad nga Joshua. Hindi lang kami ninyo pamatya, kay mas serbisyo kami sa inyo. Yes, Sir Serge, Pastor Rap. Amo to ang diferensya. Okay. Nga ang mga Gibeonites together with Rahab binutig siya. Kaga nagdaya sila. But because Joshua, even without consulting God, nagpakigsaad, pareho man sang 12, sang 2 spies, nga nagpakigsaad kay Rahab. That's why pag-atake, wala gin tandog ang balay ni Rahab. Amo man ang mga Gibeons. Oh, nga nagpakigsaad si Joshua, nga even though, ang mga Israelinon, wala na lipay. Kaya tinabalaan nila nga ang mga Gibeons, kali ara lang tupad sa ilang lugar. Bilong sa Kanaan. Bilong sa Kanaan. Kagdamo sa mga atik-atik nga ginimo sa mga Gibeonites. Yet, sila ni Joshua, no, never touch them because we have made a covenant with them. Dokraf. So dungagan na ako do. Ang ako nakita diri nga ang Ginoo ang iya grasya is extended for Yes. everybody. Universal ba ang effects ang iya nga grasya as long as ang tao magliso. Although ining pagliso sang Gibeonites, though lahog-lahog lang sa pormero kay daw atik-atik lang para ang ila purpose maluwas lang. Maluwas lang sila. Kay ti kabalo sila nga buson gid sila ni Joshua. Buson sila sa mga Israelites. Pero ang ilang nga lahog-lahog nahulog sa tutuod. Mula wala. Correct. Do parehas ang istorya sang isa naton ka theologian nga gaatin siya crusade kada gabi way sa bungog niya ang pagpamati, no? Mga hatag sang noodles kag bugas, baton lang price. Lang, baton ang tod nga sa lahi, nahuya na siya nga hindi magpabautismo kay damo na siya nadawat nga noodles kag bugas, nagpabautismo. Pero sa lahi, amo to ang pamaagi siguro sang Dios nga gintawag siya nga gindala siya di sa sipak kag diri siya nag-anugid, nagtuon gid sa pulong sa Ginoo. My point is, I believe no nga pagpalapit sa mga Gibeonites kay Joshua nga ginhimo sila ano gani manog sagop.
Kasi man ang ilang Mga sulugoon. Sulugoon, kasi man ilang sulugoon. obra no manog sagob kag serbisyo. Serbisyo. In exchange of services. Oh, naging sa ulahi sa dugay-dugay nila nga sagop-sagop, naging part sila sa community. Yes. You know, although pwede titani to sila pamatyon, ang isa pa gid ako nakita diri nga isa nga naka-hold nga why ito sila gid pamatay tungod sa oath Yeah. sang mga tigulang Yeah. nila, sang mga katigulangan Yeah. sa in the name of the Lord pertika salem ang Dalong. ina nga pakigsaan Yes. no nga once nga may pakigsaan sila in the name of the Lord hindi bisan ano nga may tsansa na tani Yeah. hindi gid nila mahimo tungod sa sina nga pakigsaan. What it may cost. Yes. Yeah. Basta kay pakigsaan. Nga bisan ano kabudlay, ano kabilidon ang resulta, ano ang damage nga resulta ang mahimo, yet because they have made a note in the name of God. Yes, may punto ka, sir. Ang ako nakita di pastor is ang promisa sa Ginoo. Once nga ang Ginoo nagpromisa na, hindi na gina maliwat, ma-fulfill gina. Yeah, and that's correct. Kag amo na ang iya promisa nga tungod sa iya grasya, kita tanan makaangkon sing kaluwasan. Wow. Mga kauturan, wala na kita sa panahon. May isa lang kapunto nga akon mahatag, Sir Serge, imo na kinaginambal sa akon. Nga you have read an article. Okay. Nga kon ang mga Gibeonites, wala lang nag-atik, wala lang nagbinutig. They could have been spared. Nag-surrender lang totally sila. Hindi tintani sila mangin slaves. Kundi tagaan sila. Yes, you can explain. Tagaan sila sang freely nga Yeah. bahin o Bahin. citizenship sa Yeah. nabilong sa Israelites. Yes. But because of their fear, Oh. they believe God, they go to Joshua, not out of love, but out of fear. Fear. Oh. So sa ato naman niya, na bilong kita sa citizenship of heaven. But by the grace of God, we serve God, not out of fear, but out of love. And that's correct. So, thank you and God bless. Doc Larak, last word. Okay. Well, sa balik ko sa aton nga lesson, title sa lesson, Surprised by Grace. Yes. Yes, this week we are surprised. Ako surprised ko sa grasya sa Grasya sa Diyos, Ginoo. no? Kung paano ginagrasyahan sa Diyos ang mga tao nga despite nga hindi tani ang ngayon like Deserving. Rahab, no? Like the Gibeonites, I hope that the grace of the Lord, magpadayon nga kag magpabilin nga available gid sa iyang nga mga katawhan Amen. until now until the day when Jesus comes kay without this grace we cannot reach the promised land. Amen. Sir Serge? I believe do madamo sa mga surprises sa langit because of the grace of God. Yes. And then, ang grasya sa Ginoo, Pastor, gina-offer ni Satanan not because of our worthiness, Yeah. but because of God's love sa atin. Amen. Mga kauturan, that's correct. Ano man kita, ang grasya sa Ginoo para sa tanan. Gabatya kita nga kita matarong, gabatya kita nga hindi kita takos, ano man ang aton status sa kinabuhi, God's grace will surprise us. Mga kauturan. Ang punto lang, hindi na lang kita magbinuang kag magbalik liwat sa aton dating na nga sa status once we have accepted God and made a covenant with Him. Kag ina nga covenant, ina nga oath sang Ginoo kag naton hindi gin mapilyo ang Ginoo ara sa aton ang diferensya. Sa hindi pa si Dr. Carado magpangamuyo, ako na nay pasalamatan ini atong mga sponsors, Dr. Leopold and Ma'am Ivy Hope Balijong, Mananghilin Barbasa, Ladel Labalan Gascon, Marlubel Heruta Lurin, Pastor Phil and Marlene Peregrino, Antipas Piedad, ang mag-ulutod, Alex Federo and Ma'am Gina Federo, ang mag-ulutod, Jimmy Trino and Anily Trino Perdido, ang mag-asawa Iboy and Jessica Malabanan, Johan and Myla Susana, Jet and Susan Caro, Ido and Femidon Vandes, John Luciano and Goldie Joligi Jr., Dr. Erwin and Dr. Rhoda Hardinico, Ma'am Evelyn Tamoni and Sir and Elder
Herbert Tamuni and Dr. Norvin and Ma'am Rosalina Hebieso. God bless you as our sponsor. Doc. Mag-aampo kita. Amay nga balaan. Tagiyas ang amon nga kinabuhi kag amo ang naghatag sa amon sang kaalam sa pagtuon sa amon leksyon. Kamo amon ginabalik sa imo amay ang pagdayeg kag pagpasalamat sa tanan namon nga natun-an subong nga adlaw. Labi na gid kami nagatugyan sang amon nga pagtuo kag pag-alaga dira sa imo. Kabay Paginoong nga kami man sa amon nga panahon padayon nga pati kag magasalig dira sa imong mga pulong para kami man nga tanan nga nagasalig sa imo makaabot man sa promised land nga imong promise para sa amon tanan. I-bless ang amon nga mga kauturan nga nagatudlo kag nagatuon sa amon leksyon pud man tanan mga sponsor sa sini nga programa sa ngalan ni Hesus. Amen.